Ginakabig ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga isa kadako nga accomplishment ang pila sini ka mga programa nga ginlunsyar sa idalom sang iya administrasyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Raisa, iya ginpahayag nga 42 ka mga programa ang ginpatuman sa idalom sang Rise to Action Framework nga may 3 ka haligi. Kag amo ini ang Rising Health and Social Services, Rising Economy kag Rising Livability. Kabahin sa mga una nga kadalagaan ang Uswag Atipana Center nga sunuman sa iya ang nakabulig sang masobra 8,000 ka mga pumuluyo. Ang Iloilo City Pharmacist nga nagahatag sang libre nga bulong sa siyam-tanan ka mga health centers kag ang Riseable Center para sa mga kabataan nga may special needs. Ginpadayaw man sini ang iya programa sa housing nga may 2,000 ka mga units ang natukod sa idalom sang pasilong program sa Molo, Mandurriao kag Haro, Iloilo City. Sa pangabuhian kag employment, ginpahayag niya nga mga programa nga Sige Asenso, Rise Ilonggo Skills Training, Peso Dole Emergency Employment kag TLC ni Indaya para sa micro-entrepreneurs. Sa edukasyon naman, ginpadayon ng Uswag Scholarship Program kag ang expansion sang ICC sa Veterans Village. Suno pa sa alkalde, ginaprubahan na ang 2026 budget nga may 4.5 billion na pesos nga general fund kag 83.9 million na pesos para sa LEEO. Sa karon padayon ng city government sa pagpatuman sa mga programa nga nagatutok sa health, social services, disaster resilient infrastructure, livelihood kag proteksyon sang vulnerable sectors. Implementar naton sa 42 ka mga programs nga gin-roll out naton since nag-start ang aton nga administrasyon. Ang ini nga mga programa nga ginpang-implementar naton gindiyon gid ni to make sure nga ang tanan nga sektor napamatian naton kag nahatagan sang tsakto nga mga programa. Kada magkadto sa akon or kung may mamit ako gahililibi ang mga lola kag ang mga iloy kay for how many years ko no iban 8 years old na, iban 5 years old, never nakambal ang mga kabataan. They never thought that Iloilo City will be offering these types of programs.